Mayong adlaw mga kauturan ko kay Kristo. Sa sining nga adlaw, ato naman pamalandungan, ang isa ka kabuhi sang isa ka santo. Si San Leo Magno. Si San Leo isa ka santo papa, kag doktor man sang simbahan. Isa ini siya sa tatlo ka mga santo papa nga ginhatagan sang titulo nga Magno o kon the Great. Si San Nicolas nga una, si San Gregorio nga una, kag si San Leo. Ginahambal nga Magno ang isa ka santo papa kung may ara nga dako gid nga binuhatan sa pag-alagad sa simbahan. Wala sang dokumento nga makita kung saan ogid na tawo si San Leo o kung sino gid ang iya mga ginikanan o kung saan o nga tuig siya na tawo. Apang madamo gid ang nagahambal nga si San Leo na tawo sa Roma. Sa lamharon nga edad si San Leo Magno na ordinahan na. Nangin manuglaygay ini siya sang Santo Papa nga si Celestino nga una. Ginpadala ini siya sa Pransya para sa pagpatunga sa mga nagainaway nga general, gobernador, kag prefect sang Praetorian Guard. Sang manugtapos na ang iya nga misyon sa pagpalinong sang mga nagakinagamo. May nag-abot nga mga mensahero nga nagasiling sa iya nga siya nabutuhan bilang obispo sang Roma o kon nabutuhan bilang isa ka Santo Papa. Bilang Santo Papa si San Leo Magno, puno sang kusog, responsable sa iya mga responsibilidad, kag labi sa tanan, may dako nga tagipusoon. Amo ini ang iya gingamit para sa pagpatubo kag pagpabaskog sa simbahan sang Roma. Siya ang una nga naghambal nga ang Santo Papa, amo ang manunubli ni San Pedro nga ginhatagan ni Kristo sang katungdanan sa iya bug-os nga simbahan. Sa sini nga mga panahon, hindi pagid pareho ang mga ginahimo sa simbahan, kasubong sang liturhiya o kon misa, kag iban pagid nga nasahiri-sari nga mga buluhaton sa sulod sang simbahan. Apang si San Leo Magno, luyag nga ang simbahan may ara nga pag-alalangay sa tanan nga ginahimo sini. Aton ini makita sa iya mga sulat padulong sa nasari-sari nga lugar, kasubong sang Italia, Pransya, Africa, kag Espanya. Luyag ni San Leo Magno nga initanan may pag-alalangay kag paghugpunganay para sa ikapag-on sini. Sa tunga sa mga problema sang simbahan nga ginaatubang, nangin mapag-on si San Leo Magno bilang isa ka leader. Ilabi na gid sa mga problema na hanungod sa mga ginatuuhan sini. Isa sa amo nga problema, amo ang pagsulbar sa ginabaisa na hanungod sa matudtuod nga natura ni Jesus. Si Jesus bala matuod nga Dios? Si Jesus bala matuod nga tawo? Ang simbahan nagatuo nga si Jesus matuod-tuod nga tawo kag matuod-tuod nga Dios. 100% ang iya pagkatawo kag 100% man ang iya pagka-Dios. Pero sa amo nga panahon may ara isa ka monghe nga nagpalapta kag nagpanudlo nga ang natura ni Jesus isa lamang. Suno sa iya si Jesus matuod nga Dios lamang. Apang si San Leo nagpamalabag gid sini nga sala nga pagpanudlo kaysa nahambal na ang natura ni Jesus duwa nga siya matuod-tuod nga Dios kag siya matuod-tuod nga tawo. Apang wala lang inigin desisyonan ni San Leo Magno nga nagaisahanon. Sa aton simbahan, kung may ara sini nga mga problema, ang Santo Papa nagapatawag sang isa ka konsilyo sa pagsabat sang amo nga problema. Sa konsilyo nga ginpatawag ni San Leo Magno, madamo ang nagtambo nga mga obispo, kag naglabot ini sa anom ka gatos. Kag ila na desisyonan nga ang pagpanudlo sang sadto nga monghe sala. Sa siniman nga panahon, madamo ang nagahingabot sa Roma kay tungod madugay na ini gagahom. Kag halin pa sang una, madamo na ini sang kaaway. Sang si Attila nagmarcha padulong sa Roma sa pagsakop kag sa pagwasak sini, ginsugata siya ni San Leo Magno para sa pagpakigsugalanon sa iya, nga hindi na lang pagsakupon ang Roma kag hindi na ini paghalitan pa. Sa baylo, magabayad na lang ini kag nagpasugod si Attila. Ginobra ini ni San Leo Magno sa pagproteksyon sa mga tawo kag sa simbahan.
Apang tungod madamo gid ang nagahingabot kag kaaway sang Roma, natigayon gid ini nga masakop sang mga kaaway kag ila gid ginhalitan ang Roma. Ilami na gid sa pagwasak sa mga simbahan. Apang si San Leo Magno nagpatikasog sa pagpakayo sa mga nahalitan nga simbahan kag sa pagpatindog sa mga bag-o nga simbahan. Nagbulig gid siya sa pagpakaon sa mga nahalitan nga mga tawo kag sa mga kinahanglanon nila sini. Si San Leo Magno napatay sang Nobyembre 10, tuig 461. Si Papa Benedicto XIV nagproklama sa iya bilang isa ka doktor sang simbahan sang tuig 1754. Ang kabuhi ni San Leo Magno naghatagid sa aton sang isa ka maayo nga ehemplo nga kita man magkabuhi sang isa ka balaan nga pagpangabuhi. Ako si Seminaryan John Paul Escalada sang Santa Maria Mater et Regina Seminarium nagaimbitar sa inyo sa pagpangabuhi sang isa ka balaan nga pagpangabuhi.